Hello mga angkols, no, for today's video na ipadayon naton ang ikatatlo namon nga adlaw mga angkols diri man gyapon sa sitio na Way Guimaras mga angkols. So kung nadumduman nyo nga wala kami nakakadto sang dayto namon mga angkols sa may us-usan ay medyo kapoy ang tanan sa third day namon ging kadtuan mga angkols. So subong nga adlaw makadto kita sa may us-usan island. Kag syempre upod ko man gyapon ang akong nga mga sulid nga supporters, no, si Gideon, IB, si Kim kag si Cyrus mga angkols. So off din niya kami mga angkols kay malakat kita sa may us-usan island. So antes kami malakat mga angkos na mahapit kami na dire kay manang idili no nangapi kami na mga angkos antes kami makadto sa may us-usan kay wala pa kabot ng pambot. So dugay-dugay mga angkos nagabot ng pambot. May dala sila angkos nga dako-dako nga pagi mga angkos. Ang pagi mga angkos mga 20 kilos ni sa mga angkos. So gamay panigani ko nung ini nga pagi, may ara pagi nga 80 kilos mga angkos. Ay nalabayan kami angkos nga duha ka idik dawit bito na namon dalon dari panigros. Pero hindi joke lang na. So ari ng pambot mga angkos no mabiyahe na ta pakadto na ta sa may us-usan island mga angkos. Kay excited nagyang tanan kakadto sa may us-usan island amo sa angol so ang us-usan island so masaka na ta kay maligo na ta sa white sand nga ginahambal nila nga Little Boracay amo ni sa ang us-usan island mga angkol. Kag madamo gid nga salamat kay Manong no sa pag-provide sa iyang pambot no. So pamangkoto na nato ng aton nga mga abyan kung den na makadto going to so lalarga namin mga angkos no. Shout out lang kay Kim kay IB no sakon nga mga upod sa likod daw. So biyahe na kami angkos going to us-usan na ni. So amo na ni angkos ang us-usan ng hambal nila nga Little Boracay diri sa may Guimaras mga angkos. So wala pa mi kapanaw sa bambot kinasugata nami sa mga bata doon nakakita lang sila kay Derek Ramsey. So joke lang na mga angkos. So ara nang gali angkos ang us-usan island no. Damo gid nagapaligo mga angkos. So shout out man kay Jason Idulag no. Thank you gid kay bisan maginanoy ara agad gyapon nga upod sa amon. So makita ang mga angkos ang white sand perti gid ka nami isang view mga angkos. Kanamiton gid isang view kung magkadto ka man diri sa may us-usan. Kay wala labot nga nami isang view mga angkos. Press man nga hangin ang mahaklo mo diri mga angkos no. So kadamo-damo gid sa mga bata ang nagapaligo mga angkos. Hi kay mga kay angkos be hi kay mga. Hi. By the way mga angkos no, ang biyahe namon halin sa may sitio na Way pakadto sa may us-usan is 10 minutes lang gid mga angkos. So lapit-lapit lang gid ang us-usan sa may Naway. So after ni namon bakalagaw karon sa us-usan mga angkos makadto naman kami sa may Nalibas Island mga angkos. So wala na durog mo naglibot-libot kami dayon naupod ko man gyapon si Gideon Gimbas mga angkos. Hay anay kay angkol be. Ay mga angkol. Nan. So padayon kita angkol sa paglibot-libot diri sa may us-usan island lang tahon-tang ilang view kag ganamiton yung mga corals di mga angkol. Ari angkol lang toblang tubig nila angkol. Pretty kaya crystal clear sa tubig nila mga angkol. Pretty ka tinlo ang mga angkol sa tubig kung ari ka diri sa may us-usan island. Daw hindi ka di maghalin mga angkol sang pagtapak parang dinamon kagina gatumbo-tumbo na kami kay pretty kaya ka namiton sang view diri angkol sa may us-usan. So amo ni ang likod nga part sang us-usan mga angkol may isa dara ka bilog nga kahoy no. So kanami gid sang view ka fresh ka sang hangin. So wala na kami nagdugay mga angkos no nagpuhuli na kami kay makatubig kami sa may piyak naman nga isla mo ni sa ang Nalibas Island mga angkos. Nagkadto kami diri angkos sa Nalibas Island para lang ma-birthday. So nag-upod man kami para ma-enjoy man namon ang amon nga lagaw diri sa may Guimaras mga angkos. So ari na ta diri sa may Nalibas Island mga angkos no. Kanamiton man sang view diri mga angkos. Sulit na sulit kay ang amon nga lagaw diri angkos sa may Guimaras kay damo kami sang isla diri nga nakadtuan. So thank you so much kay IB Baha no sa pag-upod sa amon para lang makalagaw kami sa may Guimaras mga angkos. So may nalabayan kami di nga ido angkos kanami sang yang itsura ka cute do paros man sa gakapyot mga angkos. Uya-uya pang gakapyot sang ido. So ano po ng lahat yung mga angkos na ma-birthday na ta. Mo si Cyrus naman ang una-una sa lamisaw. So thank you so much kay Manong sa pag-invite nga makadto kami diri no sa paglasa sang lechon mga angkos. Si Kim gatumbo-tumbo gid kaya ano pag natin mga angkos, makao na ta. So grabe gid nga pangitanay sang lechon mga angkos. Do hindi lang kami kilala na magkaon mo daw ay kami ganistoryahanay. Pagkatapos na mong kaon mga angkos, hindi pugar si Manang gapangatag pa lechon binaso balay. Thank you so much kay Manang Idli no. Kay bisan maginano ya wag sa malipat maghatag sa kun sang lechon niya ako pa kuno mauli. So grabe gid ang pakal na IB. So makita mo gid mga angkos yang nagutom-gutom gid ang mga kun mga upo diyan no halin sa us-usan hasta sa Nalibas nga kan anay lang.
Hindi po gabla mga angkos baka sadya lang gid sa amon sinday kay sa ano na lang sa sulok ko. Day, mukay ka pa. So first time gyud namon mga angkos masaksihan diri sa may Nalibas Island nga ka mga friendly magali sa mga tao diri mga angkos no. So amo ni sa ang Nagaraw Island mga angkos amon sa nga tubang sang Nalibas Island. So nagpaliwaliwa kami diri anay sa may Nalibas Island sa may ilang nga bridge di mga angkos no sa may likod sang part sang Nalibas Island. So kanamiton sang view diri angkos kay wala labot yang ka-freska sang hangin diri. Luma refreshing kagid kung diri ka magtambay mga angkos. So kung makadto ka diri sa may Gimaras mga angkos, hapit ka mo diri sa may Us-Usan Island na Hawaii kag sa may Nalibas Island kag sa may Nagaraw Island mga angkos. So ka perfect sang view din nila. So mapuli na ta no. May bit-bit pa si Manang yung take out nga lechon mga angkos para siya nga tuong nga kamot lang tawabla. So mapuli namin mga angkos kay buwas aga mabiyahe naman kami going to Negros Occidental mga angkos no. So samtang gabiyahe kami mga angkos, ma-shout out ko balaan na mga angkos. Shout out kay sa akon nga mga kabiyan nga naginupod sa may Gimaras no. Shout out kay Princess, kay Reggie, Rachel May, Junel, Jason, Jessa, John Earl, kag thank you so much man kay Edeline de la Cruz no. Kag shout out man kay Jeremy Bautista, thank you so much gid sa inyo nga pag-welcome dira sa amon sa may Nahuway Island mga angkos. So shout out man kay Pio del Socorro no. Shout out man kay Mercy Estorninos, kag shout out man kay Jerome Sabrin, kag shout out man kay John Michael Lumampaw, Maria Herbacio, May Lutas, Felix Berto Baldestamon, Agnes Igdani, Rowena Hama, kag sa tanan nga tropang IKS no. Kag shoutout man kay Angelo Tox Mercano, Stanley Hilado, Edwin Prehiliano, Louis Grijaldo, Nico Nex Grijaldo, Stephen Hilya, Romar Hilya, Genesis Hilya, Jerome Hilya. Kag shoutout man kay Gisan Nulias no, kag sayang baby girl nga si Chantel. Kag shoutout man kay John G. Mercano, Romel Mimis, John Leonard Igonio, Christopher Hinoraga, Nilo Dipuso, Bimboy Morata Valenzuela, Sanli Morata, Jipoy Paswilo, Ginny Paswilo, kag Rafi Janel no. Thank you so much sa inyo nga walang sawang pagsuporta no. Kag shoutout man sa family Idulag, family Bautista, shoutout man sa De La Cruz family, shoutout man also sa Baldestamon family, Nicor family, shoutout man sa mga Mercano family, shoutout man kay Dani family, kag sa Timbad family, Edianel family, Era family, Villar family, Nolias family, Sabrin family, kag Miana family. Thank you so much sa inyo. So matulog lang yung angkos no kadali no pagkaaga mga angkos mapuli na kami sa Negros Occidental ng angkos kay 3 days na nga amon nga bakasyon diri sa may Gimaras. So madamog nga salamat kay Ivy Maribaan no kag kay Diesel Lidulag mga angkos no kay giupod kami nila nga makalagong kami sa may Gimaras mga angkos. Madamog man nga salamat kay Jeremy Bautista kag sa iyang abana mga angkos. So din na lang ang akong vlog mga angkos no. Stay tuned lang mga angkos kay may 16 vlog naman kita kasunod nga mga inadlaw i-upload ko nga ako na video. So madamog nga salamat sa inyo mga angkos kag salamat sa inyo nga suporta. Walang imposible, yeah.